Si Jesus ang aton nabiyang, nagpas-an sang salatan. Dalhon tang aton lulang sa pag-ampo sa iya. Walay kita paghidain, kagapas ang kapain, kay wala ta pagadalhan sa pag-ampo sa iya. Kung kita ginalibutan, pagsulay nga madamo, di kita magpakaluya, sa Diyos kita magampo. Siya ang matutuntang awiyan sa kalisod nga tanan. Ang aton mga kalapyo sa Dios naton igampo. Kung kita ginabugatan sang lulang nga madamo, si Jesus aton dalangpan, sa Dios kita magampo. Ikaw ang ginbayaan sang madamong abyan mo, sabot ko niya may pagtabang, kung sa Diyos ka magampo.